50,000 ka COVID test kada adlaw ginrekomendar sa Philippine Red Cross. Sa balita international, lubong ni Prince Philip sa Abril 17, pribado lang suno sa Buckingham Palace. Sa balita sa sports, Pinoy champ ang Kahas na pabili ng titulo sa unanimous decision nga pagdaog batok sa kasumpong Mexican. Balita Entertainment, Geneva Cruise nagpatigayon sing online concert para sa Iloy nga natapikan sing COVID-19. Samtang sa balita espesyal, ato naman pagistoryahan ang mga lihi-lihi sa kasal. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw, Lunes, Abril 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterly sa Giapo nag-apekto sa pungsod. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan padulong na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtog kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtog sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:44 karon nga aga, magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor iya sa Facebook sa Giapon, no? Kag danay ka daw nag-lag ang akon nga ano gani ni panawag ay. Sige, ari na. Dira sa kay Renabel Gamboa, good morning. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay. Kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo, Teacher Romela ni Action Eden. Yes. Good morning, Ma'am Romela. Good morning again ka Miss Kelly Jelly. Sa kaihada ko Carol Montoya. Homa Lumena, good morning man. Alex Monteza. Kay Virgo September. Kay Michael June Season, of course, good morning. Ginagreet lang happy birthday. Kay Bernie Akotansa Ubas. Kag Happy Hison dira sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Tatski Barbadillo watching live from Barangay Tabugon, Cabancalan City. Kay Maria Rivera Murayama. Hingagaw ko lang tawag sa radyo kay bag-o lang tapos dulong school ang bata ko. Ay, very good. Hingagaw gid sa. Thank you, Ma'am Maria. Ma'am ano? Maria Rivera Murayama. Rochelle Evangelista. Sa kay Jacqueline Del Mundo Macawile. Kay nag-send another 50 stars si Ma'am Kelly Jelly. Yes. Thank you, Gid. Ari Mano, nag-send si Ma'am Vanessa Mayo another 50 stars. Baling na-send na ni Ma'am Van Subong 200 na. Stars. Kay Thank 50 you, kay na. Daso nag 100, so may 50. Pagin 200 stars. Thank you. Nenita Calamba Figueroa. Ari nag-send naman sa 100 stars. So, 300 na? Nasang Balitang Bayan, may 50. 50 Tapos plus 50, so buong 200, sakto, 200. Hindi may 100 stars pag siya kayo nag-send lang mo? Agale. Oo. Sa kadamo, Action Boy, hindi ito na marapalan isip na. Thank you, Kit Mamban. Kay Merly Plaza Herter, I'm watching from Quezon City. Pilton Lipura, good morning man. Kay Landskit Makilan, watching live from Barangay Matabang, tamiyaw niya lang Kalong family ka Makilan. Sige. Mike Jan Samoldi Seva, dira sa Moises Padilla, greet you lang happy birthday kay Nong Robert Malaga. Sige, happy birthday Robert Malaga, halin sa kay Mike June Seva. Mike Jan Seva. Si Chevy Iligan, nag-send man 45 stars. Thank you very much. Ari pagit may 100 stars pagit so ko damo sige na send yo ni Ma'am Van. Wow, in fairness kay Ma'am Van, ka gid sumong si Ma'am Van. Kay Lisa Octap
Nag-send man 45 stars. Si Ano Juliet, ay lang, di ko... Cabrestante. Thank you, Miss Juliet. 45 stars. Wow. Sige. Si Miss Kelly Jelly, another 100 stars. Hambal Yes. limang ban pa ulanon ta ko stars. Nag-send pa siya 50 stars. Grabe, no? Sige. Thank you so much. Thank you. Stand by. Action Radio. Aksyon! Morning edition! Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga sirado ang City Hall sa siyudad ng Bago tutob Abril 18. Sa interview sa kapuyan sa Aksyon, gitpahig sa alkalde ang impasira ang City Hall matapos nagpositibo ang pila ka mga empleyado sa siyudad. Sunod kay Yulo, nagaprawagan na siya sang rekorida sa tanan nga barangay sa liwat nga pagpanumdum sa mga pumuluyo kay strikto sundon ang health protocol. Dura pa ni Yulo, lakip sa matikang iya ginapatuman sa syudad. Amo ang pagpapanaog sa executive order sa tanan nga restaurant owners nga nahamtang sa gwa sang Bantayan Park nga magsira sang duha ka adlaw kada semana para sa disinfection. Magluwas diri temporaryo man nga gindirian ang dine-in sa mga restaurant sa syudad sa baylo take-out lamang. Panawagan pa sang alkalde, dapat kabigon ang sang kada individual nga carrier sila sang virus, agud malikaw man nga mag-contact pa sa ibang nga tao, kag hindi na magwa sa puloy-an kung hindi man kinahanglanon. Pero sa isa lang kaadlaw, kahapon, 46 ang nag-positive. Uy, no? Kag sa 90 na, almost tunga sina, mga empleyado sa City Hall na binagid ang mga personnel sa aton Bago City Hospital. Ginklaro ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga temporaryo lamang ang pagpasira sa Bantayan Park agud matap na ang posible paglaptas ng COVID-19 sa syudad. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Yulo nga sa pinaka-latest Abril 10 nga record, 46 ka mga kaso ang nadugang sa syudad nga nagresulta sa kabilugan nga 90 ka aktibo nga kaso. Sunod kay Yulo, katunga sang 90 ka mga aktibo nga kaso ang nagikan sa empleyado sa gobyerno o kon mga staff sang Bacolod City Hospital. Bangod sini temporaryo man ginpasirang hospital kag bisan ang emergency cases ang hindi pagabatunon. Sunod pa kay Yulo, nagdesisyon nga pasiradaan temporaryo ang hospital bangod dito na lang ginpaidalom sa isolation ang mga staff nga nagpositibo sa virus. Siyempre, temporary lang niya, no? Hasta lang ni April 18 ang aton executive order nga nagasiraan na isang aton Bantayan Park. Balo ka ginakabig naton ang Bantayan Park, isa ka tourism destination man. Kabahin sang payag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Samtang sa Miyerkules pa magbukas ang Municipal Hall sa Banwa sang La Castellana matapos ginpaidalo ni sa lockdown kasunod sa pagpositibo man sa isa ka empleyado sang Banwa. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni La Castellana Mayor Ramayla Nicor Manglimutan nga magpaidalom sa skeletal workforce ang Banwa apang nagdesisyon na lang ini nga mag-work from home ang mga empleyado agud malikawan ang paglaptas sang virus. Samtang ginpahayag man sa alkalde nga may mga puluyan sa Banwa ang ginpaidalom sa lockdown bangod sa pagpositibo man sa COVID-19. Sa Abril 10, ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental ang may 1,123 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Medyo naalarma man gamay tungod nga may isa ko barangay nga almost isang opisyal nag-positive. Oo, nag-share sa kapitan. Pero for now, na-contain naman kaya ito naman sila sa facility. Ginklaro nila Castellana Mayor Ramayla Manglilimutan nga bukas sa gihapon para sa mga lokal na turista ang mga cafes, restaurant kag tourist spots sa Banwa pesar sang pagpatuman sang border sa kada barangay. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag sang alkalde nga ginatugutan sa gihapon nga magbaton sang lokal na turista sa ila Banwa apang iya ginapapanaugan sang mando
Ang tanang cafes kag restaurant kay patuman ng strikto nga minimum health protocol. Suno kay manghilimutan na nawagan man siya sa tanan nga opisyal sang barangay nga magkooperar sa banwa bangod hindi ini masarangan lang sa mga kapulisan kung wala sang kooperasyon kag koordinasyon. Nabaluan ginmando sa alkalde ang strikto nga pagpatuman sa health protocols kasunod sang gulpi nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa banwa. Ang aton kapulisan kag aton mga barangay official, especially aton mga punong barangay, binulugan ko sila sa executive memo na magbulig sila sa implementation sa safety and health protocol sa based sa mga ordinance, republic ng law ordinance, executive order kag national IATF na mga mandate. Ang kabahin sa pahayag nila Castellana Mayor Romayla manghilimutan. Nagapahibaluman ang lokal na gobyerno sa Murcia nga sirado ang Murcia Rural Health Unit matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilasyam ka mga healthcare workers. Sa advisory, ginpahayag nga hindi magbaton sa mga consultation ng RHU kag emergency cases lamang nga nagakinanglan sang hospital referrals ang akubudahon sang RHU. Dugang pa ang mga maternal material deliveries ang i-refer sa mga barangay health stations nga nahamtang malapit sa lugar sang pasyente. Nagapadaan karon ang contact tracing kag disinfection sa Rural Health Unit. Gintukod naman ang Market Task Force disiplina sa tuyo nga strikto nga mapatuman ang mga minimum health protocol sa 3 kadalagkong merkado sa syudad sang Bacolod. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, napaidalom na sa orientation ang mga miyembro sa task force nagligan nga semana, lakip man ang kapulisan para magpatuman sa health protocol sa merkado. Lakip sa mga regulasyon sa pagpadulong sa merkado, ang mga pag-usa sang backtrack, pagsuksok sa face mask, face shield, kag iban pa. Ang ini nga task force gintukod kasunod sang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Nagapangabay si Pineda sa mga market vendors kag sa publiko nga magbulig sa pagpatuman sa mga regulasyon para makabulig nga hindi maglapta ang virus. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginaprubahan sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay kay Budget Secretary Wendell Avisado sang pondo nga 20 milyones pesos sa idalom sang Local Government Support Fund, other financial assistance to LGUs para sa pagbakal sang tablet o kung mga tabletas nga pag-usaron sa mga estudyante sa siyudad sa Bacolod. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Carl Lopez nga yun ang mo sa ginaprubahan sang konseho. Suno kay Lopez, ang DBM ang yara sang circular ng issue angot sa financial assistance sa LGU para suportahan ang programa kag proyekto kaangay sa patag sang edukasyon sa tunga sang COVID-19 pandemic. Duha pa ni Lopez, kinahanglan ang dugang nga suporta kag pondo gikan sa gobyerno nasyonal para masawat ang kinahanglanon sang syudad. Suno pa kay Lopez, iya na napahibalo si Mayor Bingley Lardia sa sining nga pangabay kag ginasuportahan ini sang alkalde. Mga krematorium nagapanukot sang doble sa mga napatay sa COVID-19. Samtang 50,000 ka COVID test kada adlaw ginrekomendar sang Philippine Red Cross. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas.
At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Jacqueline Del Mundo Makawili, good morning man from Makawili family, Barangay Tampalon, Kabankalan. Nga pinalombaan na ilan di si Ma'am Van kag si Kuano, kag si Ma'am Kelly Jelly sa Sensing Stars, no? Hambaga ni Miss Kelly Jelly, hot ko subong si Ma'am Van. Ate, ang bali Ma'am Van niya, paulanon ta ni Stars, Sige. No? Thank you, kid Ma'am Van. Happy birthday man kay Mark dira sa Barangay Quezon, San Carlos City. Alin kay Virgo September. Happy birthday Mark. Wala sa apelyido. Sige lang. Leones Jeneline. Greet lang ang family Leones sa Silay City. Franco Villanueva Osorio. Christ Caripol Javier Tanatan. Shoutout lang sa bilog nga taga Bacolod ka sa bilog nga Negros Occidental. Please maghalong gid kita tanan. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, mga aga dira sa imo. Shell Heradura Salgado. Ari pag ito, may stars na naman si Ma'am Vano, 50 stars. Joy Ann Ogdamen from Barangay Nato, Zone 8. Kaya si Migo Alex Montesa, send man so, lag-ko ang star send niya. Another 50. Another 50 stars from Ma'am Van. Edith Biasca. Kay Francisco Guangco. Good morning sa imo. Christine Menyes Villalobos sa Tagapandanon dira DSB. Good morning. Grace Mustre Arapas mo sa Manila na stranded. Good morning dira sa imo, Grace. Jan Oisiser Mark Recesio kuno ka happy birthday. Amo ni si Mark ay nangin tamyaw ni Virgo September. Mario Bacau ko Irad. Good morning man. Rafi Bantiling. Sige, Action Doors. Another 50 stars from Ma'am Van. Dinata kay Emily Sarmiento. Kag sa iya pamilya kuno sa Paradahan Pandanon family Sarmiento. From Neni Emily Binuelo. Okay, yes. Go. Good morning man kay Grace Foss. Good morning ko no sa mga palangga niya sa City of Smiles. Midnight ako no sa Election Boy. Sa din si Miss Grace. Thanks, Sir Boy, kag Miss Dorel. Amot din si Miss Grace somewhere guro sa Action Boy. Somewhere in US. Midnight sa ilaw. Ay, hindi. Depende ako hindi. Somewhere ba si Uy? Takabalo kundi no? Somewhere down the road. Good morning man kay Bert Heraspoko Caraballo. Hiraposco gali, Caraballo. Good morning. Tiga monitor sa may Handumanan Hutuda. Handumanan United Tricycle. Vice Versa Incorporated. Dennis Varona, good morning. Dara sa Kabankalan.
June Villarosa dra naman sa may Stonehaven. Kay XB Ryan, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, thank you liwat Ma'am Van sa another 50 stars, Action Boy. Kay Miss Jean, oy si Sir, nagpasalamat siya sa imo, Action Boy, aging greet mo siya. Kay Gina Alpon Kasuya, good morning man. Tanong ko lang, may biyahe ba ang Ceres Boss? At may flight pa ba pabalik Manila? Di ni nga biyahe sa Ceres, ma'am. Kay kun Bisa outside. Negros siya, okay lang, Negros di wala Occidental. problema. Sige, biyahe. Tapos, I think wala flight, kaya hindi ka kabalik mo. Oo. Kaya why sulod sa mga flight diri sa probinsya, sa Western Visayas, so I would presume wala man flight pa Gwa. Pagwa. Oo. Kaya why sa may masakay, kaya hindi ka kabalik. Galing man. Kay Miss Kelly Jelly, thank you sa another 50 stars, Miss Kelly. Rosemary Kabugason, good morning. Rosemary Kabugwason, good morning. Magin pag-greet sa akon si RR mong dali lang gidbala. Sige, Actually, ang bayo sa akon, karon lang ko na-greet sa Transistor Radio. Sige. Phil Alonsagay, Anaya. Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning, man. Kay Remia Garcia sa Barangay Panukoy. Ari pagin si Ma'am Vano. Another 100 stars. 100 stars. Wala na guro 500 na send ni Ma'am Van. Damo na padala ni Ma'am Vano. Pwede, Ma'am, damo guro load ay. Ka nami guro sang adlaw subong ni Ma'am Van. Gin-share yan ka nami sang adlaw ni Action Boy. Gani, Thank man, you, Ma'am oo. Van. Parte. Kay Ver Capus. Shout out from J&T Express. Oy, good morning. Mayo subong Ano na yung J&T Express, man? shipping company. Okay. Lokano man LBC. Thank you gida, JNT do mayo na subong ila packaging. Kay Teresa Linahakayaw, good morning din na. Kay kumari ko Jean Buerom, kag kumari ko Arlene Buerom, good morning man. Sa kay Rodrigo Casiano, Felicito Garaygay, kumusta ko ng moratorium, pwede na ka puli bakalod din sa Cagayan. Depende na kung din ka magi, kay subong wa hindi ka sulod dire ang halin sa Davao, halin sa Cebu. No, ting Cagayan mo, man rekta di Cagayan mo. Magi ka gini either sa Davao or sa Cebu. Wag balo kung anong pagi. Basta kung halin ka Cebu kag Davao, hindi ka sulod dire, no? Emel Dahongo, Japan. Kawasaki, Ayaw Japan. gozaimasu. Ang moratorium kin-extend 1 week, ha? Oh yes, Action Boy. Sugod boss? Saan na sugod? Boss, Boss, 13 13. to 21. 13? De lang. 21 kalawin Hindi, nyo. hindi. Basta nagano siya, subong gali 12. 12? Subong gali 12. Hasta sa 18. Sa 18. Dahil i-check taliwat Action I-check Boy anay kasi kada duwa. Oo. Maalang-alang ka ding mga ka-action tayo, kawit basulon ko. Wow. Noami Jimenez, Margie Enriquez. May biyahe ba lang ferry pa kadto Ililo? Daw ara pa yan, sige pa. June Villarosa, 13 gid siya gali, 13 to 19. 13 to 19. Yes, ang travel moratorium extension. So, buwas mag-umpisa. Bakulod siya, why ako na ari ka di within Negros siya, why bakulod lockdown ha? Oo, wala. Standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakauling Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagapanukot sang doble ang mga krematorium sa pamilya sa mga napatay sa COVID-19, partikular sa Metro Manila. Base sa nakuha ng impormasyon ni House Deputy Minority Leader kag Bayan Muna Representative Carlos Isagani Sarate sa mga pamilya sang napatyan, kung 25,000 pesos ang sukot sa crematorium kung napatay sa COVID, 50,000 naman pataas ang sukot sa storage fee bangod sa malawig nga linya. Ginpahag ni Sarate nga hindi lamang sa mga ospital malaba ang linya sa mga pasyente, kundi pati man sa mga crematorium may malaba man nga linya sa mga bangkay. Naibaluan ang National Capital Region ang isa sa mga ginakabig na nga COVID hotspots o hot zones sa pungsod bangod sa mataas nga kaso sang virus. Nanawagan naman si Sarate nga dapat untato na ang among asay sang hubuluhaton kag hindi na pagpamintahaan pa ang trahedya nga natabo sa mga kaangay nga Pilipino. Klaro sa Philippine National Police ug PNP nga hindi pwede makapangdakop ang kapulisan sang mga nagalapas sa quarantine protocols kay hindi man mahimo makahatag sang penalidad. Suno kay PNP spokesperson Brigadier General Edebrande Yosana, hindi pag-tolerate sang insidente nga nagluntad sa General Trias kung sa diin napatay isa ka curfew violators matapos ginmanduan nga mag-ehersisyo. Pagpatag ni Yosana, ginaimbestigaran na ang among kaso sa NCR plus Bubble. Masobra 47,000 na ang nadakpan sang pulis sa pangginklaro ni Yosana nga ginatagan lamang sila sa nga warning. Dugang pa ni Yosana, ang korte lamang ang makahatag sang pamatbat kag penalidad sa mga nagalapas sa layi. Dinswestiyon sa isa ka opisyal sa Philippine Red Cross sa gobyerno ang pagpatigayon sang 50,000 ka COVID-19 test kada adlaw. Suno kay anay Health Secretary Dr. Pauline Ubial, ang head sa PRC Biomolecular Laboratories, hindi nagkaigo ang pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine, agud dalayon nga matuldukan ang pagtaas sang makamamatay nga balatian. Patag pa ni Ubial, agud mas mangin madilag o na pagpatuman sang ECQ, dapat dunganon ini, kung dunganan ini sang testing, isolation kag contact tracing. Ini man ang una nga naging pahayag ni Anay Special Advisor to the National Task Force Against COVID-19, Dr. Tony Liatson, nga nag-abiso sa Malacanang nga magpatigayon sang 50,000 tubtob 100,000 ka test kada adlaw. Una naman ang ipahayag ni testing czar Vince Dizon nga ginatunan sang gobyerno nga pataasan ang testing capacity sang 80 tubtob 90,000 kada adlaw gamit ang antigen test kits nga sertipikado sang World Health Organization kag sang Research Institute for Tropical Medicine kalakip na ang RT-PCR test. Matapos ginlansar sa opisina ni Vice Presidente Leni Robredo ang bayanihan ikonsulta, madamo na nakabenepisyo bangod bisan yara sa puloy-an mahimo makapakonsulta sang libre ang mga pasyente. Suno kay Robredo, iniisa ka libre nga serbisyo nga may tinutuyo nga maghatag sang bulig medikal sa mga outpatient cases sa National Capital Region upon NCR kag sa iban pa nga lugar nga ginpaydalom sadto sa Enhanced Community Quarantine. Pagpahayag ni Robredo, libre ang ini nga serbisyo kag dako ang mabulig sini, labi na sa mga wala sang access sa doktor o kon sa ibang nga telecommunication platforms. Dugang pa sang Vice Presidente, ini ang naging inisyatibo sang OVP agud buligan ng mga hospital kag frontliners. Sa mga luyag magpakonsulta, mahimo lamang makabisita sa Bayanihan i-Konsulta Facebook page. Nagabot na sa Pilipinas sa ikaduha nga batch sang bakuna kontra COVID-19 nga ginbakal sang pungsod sa China. Las 5:18 kahapon sang hapon sa nagabot ang Philippine Airlines Flight PR359 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 sakay ang 500,000 ka doses sang Sinovac COVID-19 vaccines. Madumdumaan nagabot ang unang batch sang ginbakal nga bakuna sa tong Marso 29.
Ang Pilipinas ang nagbakal ng 25 milyones ka doses ng Sinovac vaccine. Sa karon, 1.5 milyones ka doses pa lamang sa COVID-19 vaccine nga ginbakal ang nag-abot diri sa Pilipinas. Ginkumpirma sa Department of Health o DOH nga na-record sa Pilipinas ang 170 kakumpirmadong kasos ng UK variant sa COVID-19. 192 ka South African variant, 19 ka Philippine variant, kag isa ka Brazilian variant. Sa kabilungan, nagdagat na sa 392 ang record nga UK variant, 244 ang South African variant, 123 ang Philippine variant, kag duha ang Brazilian variant sa COVID-19. Duha ang na-report nga nagtaliwan bangod sa UK variant COVID-19, samtang 168 naman ang naka-recover. Sa 244 naman kay South African variant, duha ka aktibo nga kaso, 3 ang napatay, kag 187 na ang nag-ayo sa balatian. Samtang ang taranya Philippine variant COVID-19 patients ang nag-ayo na sa balatian. Ang atong dugang mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Agapasumbanwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon. Good morning dara sa kay Mary Joy Camero, kay Yasikate Cardones, si John Villarosa nga pamangkot Aksyon Door. Saan ko no matapos ang ban pasulod sa Bacolod? Actually, ining travel moratorium hindi rin Bacolod, bilog ni nga Western Visayas, no? Bilog ni sa Western Visayas. So April 13 to April 19 wala sang flight alin sa NCR plus bubble, Cebu kag Davao, pasulod diri sa Western Visayas. Why flight, why barko, why bus nga makasulod dalin sa among mga lugar, ha? At tag na June, sige. Kaga wala problema, diri ha ang biyahe sa ato ni Action Boy ha. sa diri sa Negros Occidental. Oo, diri sa Negros Occidental wala. Ang iba nagabiyahe man pa pa Iloilo kay wala pa man to na ang Iloilo ay tiya problema pa. O sige pa. Problema mga ka-action sir within Region 6 nga biyahe. Sige pa kita yan, no? Pero daging istoryahan sa Iloilo nga basi kuno i-close anay lang border para sa taga Negros, pero wala pa man, no? Wala pa. Wala pa to Kay Girly Canonoy Cardiente, good morning man. Kag by the way, ang curfew lang alas 8 tublas sa 4 sa aga, ipatuman sa iya sang Negros Occidental. So kung ano yung mga mando sang Negros Occidental, why na madala ang Bacolod? Lain yung Bacolod mo, no? Highly urbanized city kita. So ang ato niya curfew diri sa Bacolod remains at 11 o'clock. 11 to 4, no? Inaya ang 8 to 4 sagwa na iya sa Bacolod, no? Okay, amo na iya ang sa under sa political wansang ano bala sa aton nga ano panawag na under na iya sa probinsya sang Negros Occidental. So sa dra lang na iya sagwa sang Bacolod ang 8 to 4 nga curfew. Okay, at tag na. Pero dan ibang Action Boy nila na intindihan bala nga ang Bacolod separate ya. Kumbaga ang Bacolod may kaugalingon ya pang gobyerno. Correct. So wala sang tawag ni gani, wala sang command ang Negros Occidental si Governor Bong Lacson. That's why ang taga Bacolod noon wala nagboto sang governor, di ba? Wala taga-boto governor. Election kundi
congressman. Wala man taga-boto, board members. Sige. Kag ang Negros MGCQ gyapon ha. Why ma-approve atong GCQ nga ginapangabay sang probinsya, no? Correct. MGCQ kita gyapon, no? Bacolod kag Negros. Sige, sa kay Maria Ko, kay Malu Peña Neri, good morning man, Mary Jane Cayaw from Fernville, Pahanukoy. Sa kay Lisa Iligan Danong, sa pamilya niya sa Mahalang, Himamaylan. Henry Dableo, damo sa amon sumong na cancel flight Bacolod dali Manila, nakapa-swab test. Nangambal ka laboratory sa amon. Tani ma-refund ka gobyernong swab test namon. Sige kasi amigo Henry, ask nyo lang ang inyong akuan bala. Ang inyong local government basi makabulig sa inyong DSWD nyo na. Basta muna siyang sitwasyon sumong eh. Pero sige lang. Try nyo lang kuha Try nyo kuha sang espas gamit ang inyong kuan nga swab test result. I-try nyo lang why ko gambal. I-try nyo lang. Magkuha kay importante may espas kaya mo na i-present mo sa airport mo kung magbalik na balang flight. Try nyo lang Sige. Jobert Esconde, paanong OFW dala sa moratorium extension? Tanan dala na siya pero I think ang OFW may mga sweeper flight ni sila mo, no? May mga sweeper flight ni sila. Hindi lang ko siguradong mga schedule pero may sweeper flight niya para sa mga OFW. Joval Trinidad. Sige. Kay Ma'am Van, nag-send another 100 stars. Tumudamo sa stars ni Ma'am Van. Magiguro na ipon yung stars si Ma'am Van. Correct. Ba siguro samtang tulog ta kagabi si Ma'am Van na namunpon stars. Namunpon gid ya. Jocelyn Libon Dispoho. Ari pagid may 50 stars pag si Ma'am Van. Ulit paulan na niya sang stars out. Thank you so much. Glycia Ablas. Richard Daet Pacheco. Sandra Na Luis. Lito Dayap. Another 50 stars from Ma'am Van. Sana gid ang duwa sa ni Miss Kelly Jelly Action Boy mga biggest contributor. Gani man. Star contributor. Starstruck kita. Star for all season. Vicente Escobar. Gina Alpon Kasuya. Wala flight. Ano po ang mga requirements mabalik na Manila po airlines po? Basi wala flight. I-check nyo abiyan na sa flight. Tapos di sa airlines. Kaya basi why flight pala pabalik Manila. Bisan pabalik Manila, why flight. Check nyo lang sa inyo airlines. Ang requirement, ara man na sa ila. Sila man ang kabalo sa requirement, no? Sige. Tintin Porques para sa bus. Standby na sa mga dugang balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:44. Kag sa detalye, Balita International, limitado lang sa 30 kamatao ang panugutan sa seremonya sang lubong ni Prince Philip, ang ginakabig longest-serving consort sa maragtasang Britanya. Ini ang base man sa istrikto nga pagsulundan sa England sa coronavirus pandemic, magluwas nga pribado man ini nga patigayunon. Sa anunsyo sang Buckingham Palace, patigayunon ang funeral para kay Prince Philip sa St. George's Chapel sa Windsor Castle sa Abril 17. Mag-uumpisa ang prosesyon taknas 2:45 sang hapon nga pangunahan sa Grenadier Guards kaupod ang mga pinuno sang militar. Samta magabiyahe naman si Prince Harry gikan si California agud magtambong sa lubong sang iya lolo. Hindi man makaupod ang asawa niya nga si Meghan base man sa abiso sang doktor bangod sa iya pagbusong. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang mga hotel diri sa Pilipinas ang napierde ni sang 80 tubod 90% sa ila income samtang nagapadayon nga nag-apekto ang COVID-19 pandemic sa tourism industry. Ang Overseas Workers Welfare Association ang karon nakabook sang tanang hotel sa National Capital Region bilang quarantine facility para sa returning overseas Filipino workers. Apang ang ahensya ang nagabayad sang overhead cost sa pareho sang employee sweldo sa empleyado kag utility cost.
ang PHOA o ng Philippine Hotel Owners Association President Arthur Lopez damag pa nagpahayag ng ilang mga buildings ang yara na sa full capacity, samtang ang Philippine College of Physicians damlag pa nagapilar kay Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton nga mga hotels bilang quarantine facilities para sa mga local cases agud nga hindi maghinutok sa ospital. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 55 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 19 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagpatigayon sang online concert si Geneva Cruz para makatipon sang pondo para siya iloy nga gintapikan sang COVID-19. Ginpayag sinisiya nga jamming session sa YouTube channel. Ang ini nga jamming session ang para siya iloy nga yara sa malala nga sitwasyon sa bulungan matapos tapikan sang virus. Nagpost man ini sang picture nila sa iya iloy nga si Marlene Cruz nga mo nagasuporta sa iya career kag nangin best grandma man sa iya mga kabataan. Mayara ini sang balatian nga diabetes kag hypertension, amo nga nangin malala ang pag-igo sang virus sa iya. Ginabisuan man ini ang iya mga fans nga magpabili na lamang sa ilang mga puloy-an para hindi matapikan sang virus. Sa balita sa matag sa sports, madilagon nga napabilin sang Filipino boxer nga si Jerwin Ancahas ang iya IBF Junior Bantamweight title batok sa Mexican mandatory challenger nga si Jonathan Rodriguez paagi sa unanimous decision nga ginhiwat dito sa Connecticut, USA. Ginpaboran si Ancahas sang mga scorecard sa mga judges sa sulod sang 12 ka round nga enkwentro. 115, 112, 116, 111, kag 117, 110. Sa sining bago nga pagdaog sa Pinoy champion, ini na ikasyam nga madilagon nga defensa sa corona nga iya sini nakuha sa dupang tuig 2016. Ang 29 anyos si Ancahas ang nagamit sa nga pagka-veterano sa diskarte batok kay Rodriguez. Naka-recover naman si Rodriguez matapos nga mapatumba siya sa Pinoy sa ikawalo nga round. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Kag sa ating Wow. mga ka-action, baka yes! Si Ma'am Kelly Jilly nagpadala Happy man Monday. 100 stars. Wow! Thank you so much. Punong-puno kami ng mga bituin. Check naman ako Tagalog Action boy. Kasi hindi wala akong Tagalog. Balutin mo na na. Ha? Balutin mo na. Balutin mo ako. Sige. Bituing walang ningning. Oo. Nan. Kaya... Migo ta one ball galyo. Good morning dira. Gapon okay. gid ba Good sa Saluto man? Aka Tuesday, Saturday. Ano? Nagpadala di si Ma'am Alma sang breakfast diri sa amon. Wow! China all. China all. Ina timing ni Ma'am nga wala ka. Kabalo ka, basta ipadala niya ko yung special breakfast. So, pero ito kasang December, wala sa inyo, wala to sa Mega World, wala. Oo. Nagindulong sa inyo bala, nga ginabutong-butong pa para mag-init. So, wala to, pero Ma'am Alma. Isa ka, no, naga, konti, no, may butungon ka, tapos gainit saya. No? Pero, gabi ka sosyal. Sige. So, sa atong balita, Special Action Boy, aring mga, kung natapos na tasang lilihi about sa board exam to bala, ari lihi-lihi naman ta sa kasal Action Boy, mga pamahiin kung sa Tagalog. Superstitious belief Action Boy. Kung sa English. Ha? Kung sa English. Kung sa English. Kung sa ano pagid? Kung na sa Japanese. Japanese. Mangkuton mo na iya si Maria Rivera. Murayama. Napo, tadi malang O sa Ma'am Eleanor Fukuda. Philip Alonsagay, si Jocelyn Song Comedia, ay taga Mambulok ni Saglia. Mambulok, Japan. Ephraim Aros, sa Salis ka, Litson Manok na yan. Tay din. Okay, so sige. Ang aton nga balita special, nagkadlaw man si Ma'am Jocelyn, si mo. Aton balita special Action Boy, aton base si Maui Kanyada, kabalo. Nagsulat siya. Kasi kabalo siya kung ano sa Japanese ang superstitious belief. Go. Sige, basta may makasabat na sa ato. Natagan ta sang face mask. Nga green or black? Black. Kaya mo na available sa subong. Kaya wala na ARB nga face mask, ubos na yun. So, Reaction Boy, ang feeling ko kabalo ka ni kay kabalo ko ni mong ari pa lang likawan ang ginatawag nga sukob. Sukob, isa ka tuig lang. Oo. Naman Ang sukob, ang pagdungan ay kasal blas ang mag-utod, Action Boy. Hindi na yan magtig-ang ka?
Alay na sukob na ya. Ako sukob ka na ya sa buga. Alay na yan. Lain mo na ya ang sukob sa sukob. Kamo na siya. Lain mo na magsukob ka sa kung ano daw ang sulokbon mo. Diyan ka atagong ko lang kay Kagawad Melchor Baruca Rumbines Ano? bila. Ang curfew halin bago hasta Hinubaan, halin Talisay hasta San Carlos. Amo ng curfew nga 8 to 4. 8 to 4. Amo na siya ang curfew. Ang Bacolod 11 to 4 pagyapon. Wala sang pagbago. Correct. Okay, Sige, go. Ara si Ma'am Fukuda Eleanor, Aksyon boy. Tayo basi kabalo na sa sang superstitious belief in Japanese. Ma'am Eleanor, ano ang superstitious belief sa Japanese? Japanese? Laton ta. So, ang Aksyon boy, hindi gali pwede magdunganay kung ang mag-utod. Sa ano niya ha? Sa lihi-lihi niya ha? Oo, depende na rin sa imo kung mapatik or Amo na nga iban na hindi magpakasal kung isa lang katuig, no? Kay hindi may mayo ko kuno. nami nga nga epekto. Kaya ang isa ko no sina Aksyon boy, posible ko no Makil. patel. Oo. So, amo na siya. Ang ibang ginalikawan gid na. And then, next Aksyon boy, ang pagpili naman sa insakto nga pet siya. Sa Petsa. pagkakasal. Ako, ano kagin kasal? Ano nga pet siya? 30. 30. So very good nang napilian mo, Aksyon Nga boy. man. Kaya dapat ko na ang pilion mo ko nga date, ang mga numero bala may pataas nga stroke bala like ang 0 pataas siya. Ang 5. So ang 3 ka pataas man di ba pa mo na. So ang Paano mo ang 3 ano ba ko makita ni sa radyo Ay 0 ya aga pataas pero basta ang stroke bala sang mag-end bala sang pagsulat mo. Pataas. Di ba pataas? Ang 0 ang 5, gapang pataas siya mo, ang 8 na. So, ang 3 mo, pasok. ang 7 di. Ang 7, hindi, kay padalo. Ang 4 hindi man. Ang 4, hindi man. Ang 1, hindi man. So, amo na yang ila. Do ka laban mo na padalom na. Oo, tisog 1 pwede ka na 2. Ang 3 aga pa muna sa. babaw pa yan. 4. Ang 4 hindi. Ang 6 panaog man. 7 panaog. 8 tiyoke pasaka. Pasaka. 9 panaog. Nan. So, pili ka lang Aksyon boy. Diba? Tabi kung di bilabol ang makasal sa imo. Sabo na ka pizza. At yung na problema. Hindi ta na yung problema. No? Diba? Hindi ko na yung pagpanumdumon. Kadugaw mo lang sa oras. So, next Aksyon boy. Inano mo. Diba? So, next, bawal kung Aksyon boy ang magsuksok ka perlas kag mga tear-shaped jewelries. Ano siya? Ang mga perlas kuno bala bawal na kuno Aksyon boy. Hindi man sila nga bawal pero depende ka sa pagpati mo. Kay amo na kuno Aksyon boy hindi na siya kuno nami nga epekto Aksyon boy. Kido ano siya bala symbolize sang luha. Tears. Ay amo na gali. Siguro ang mga perlas. Pero may nakita igo Aksyon boy naging kasal nga nakasosok siya perlas ya. Dagod lagpo pa na nga nga perlas. Si Christine Minyes Villalobos kuno gindungan mas kasal kuno sa magulang niya pagpista sa ila barangay. Gindungan sila ka. Ate depende na lang na Depende na yan. Lihim lang na. Sa pagpati. Very good kay nakatipid sila. Isa lang Very kahanda. good din. So, next Aksyon boy, ari, hindi ko no takson ang bayo, pangkasal, especially sang babae. Ang tinatawag nga final gown, bala ko na Aksyon boy. Final gown. Kay Oo, hindi ko no before ko no sa kasal, hindi mo na sa kuno pag itakos. Amo nang ibang hindi Aksyon magsuksok. boy, amo nang ibang gusuksok ang ila utod or ginatakos, di ba? Para makita man nila kung angayan sila or hindi. Amo na ko nang pagpati. Pero ikaw yung kaslon, hindi ka na kuno ya. Amo na. Hindi ka na magsukso, hindi ka na magtakos. Basta kung halog to be karon. Di bahala. Sigtan lang ino. Oo bahala lang. Or ang basulon mo na nagtahi. Or pilion mo na lang ang pwede ma-adjust. Ang ginahigot lang sa likod. Stretchable. Mga stretchable. Stretchable niya. Hindi pwede higutable. Kaya ginahigot mo, di ba? Correct. Perfect. So, next Aksyon boy, hindi ko na magbiyahe. Kita mo tong balita last week lang. Nga kita o nabasa? Kalaslon to sila. Kita kay ginalato sa TV mo. Sa TV mo. Alam na basa mo. Pwede man. Kay aksidente Aksyon boy. Tulong sila kuno invitation mo. Sa ilang mga ninong kag ninang. Pagbalik nila ay aksidente sila. So ang imon mo tawagan mo mga ninong kag ninang mo ni kun ninang kadto na kamudi ko invitation. Or pwede man ang subong Aksyon boy nga mga
technology ta bala, virtual na lang bala ang pagpadala, email, ang mga invitation, correct, di ba? Pero meron man nga, ipadulong mo lang sa iba niya kung hindi kaya gusto magbiyahe. So, ari pag Action Boy, hindi ko no magkita ay. Before ko no ang wedding Action Boy, hindi ko no magkita ay ang groom kag ang bride. Nan, kag dapat ko no, una ko no maabot ang groom sa simbahan. Hindi man pwede nga mauna abot ang bride kasi syempre una ulihi lakat na ang bride mong, di ba? Tingnan na traffic ang groom. Ati problema na ilinaway sa duwa Hindi maguro Hindi man. Hindi Intindihan lang. Intindihan na ilang kamuda. Nung muna kayo nauna sa kayo na traffic ang groom. So, suliay na lang sila yung babae na tumulat siya. Basi wata kabalo, basi kung lakat natin yung groom, yung sugo pa sa nanay, yung nag-ob niya, antes maglakat na pa kasi nag-ob da na yun, kay why download ng aton nga ako, no? Very easy nang una, lagyan mo. Manag-ob. Ako naguro mo ay, feeling ko ginsugo kapag guro ni nanay mo, antes ka nagpakasal ay. Kasal ko sa una daw, last 10, last 8, ko pangita pa kuya, mantil ang kuhan mo ng tablecloth mo. Okay naman, tayo pangita mo, sang taga pangita ka palit sunon. Nakabudlay ng alas 10, sang agaw pangita ka pa sa palit sunon. So next, Ario. Kasi nato na ko to sa simbahan niya, di ko ibakaltuan na, ipating mo, itapating. So, ikaw gali ang coordinator. Akong coordinator sa akong kasal. Akong planner. Ay, pwerte ka no. Ako yatanan Oo. Kagabaka-baka. Siyan nga kung Amo to gahambal mo nga pa kadto ka pa imbis makadto ka na simbahan kay masugod na kasal, nag-drive ka pa yung motor kaya ano tong baklon mo gani. Hindi mangita ko gani mantel man sa wala. Kala. Kita pa ko lang mantel so pagabot ko to, managasugod ng kasal ko ay Uy, tapateng? May naman ko sa akong niya, nung uy ka po, tapateng? Ni ko, ay susoy, pateng, ko bakal to, anis dulid. Sa dulid, sa una nagnabaklan mo. Ay na, no. Dara sa bago, ka man lang yun, no? Bago. Wait lang. Perte na. Perte ka organize, ang imo nga pag-plan. Singanan nga konsulito niya, hindi na ko yung magliwat niya. Sa renewal of vows. Pwede na, pero do ka light na lang na yan. So, next Action Boy, ang sindi kuno sang kandila. Kung sino kuno ang kandila, ang una nga mapatay, bala kung sindihan. Siya na kuno una, kuha ni Lord. Ay, kala. So, ang next, tapos ano kuno? Ikaw may electric fan, mo dugat ang electric fan. Kala, paon nahay sila. May dugat ang electric fan dito, dampi siya. Ganun. Kala. So, ang Action Boy, kung sino ko ng kandila, patay siya, una kukunin ni Lord. Sakag, kung sino naman kuno ang ulihi nga masindihan, bala? Dunga na si Inde. Kung ikaw kuno ang ulihi sindi Action Boy, under Disaya ka na kuno. Ikaw kuno ang mangin sunod-sunuran. Muna. Muna sa kuno. So, maya mo nang balong mo ginamnog sindi sa kandila. Mong laki na dahil sindi sa laki man mo. Dasiga ka na. Dasiga. So, next Action Boy. Hindi, kung nauna sa sindi, ito Pablo. Kasama sa sila. Kung di mo magsiga, pang-imo yan. Panay mo sila. Imbes mayo, kasal ang nangtan, hindi amuaw. So, next Action Boy. Kasi ikado ka ba sa asawa mo? Ari ko na Action Boy, bawal ko no mahulog ang mga items sa kasal. Like, Para sa belo, cord, sing-sing, aras. Dapat hindi ko no mahulog. Kaya nag-symbolize na kuno sang sadness. Ako hindi mo ko magpatis na kay ang amon nga aras to pag-asala mo nagkalawas agyang nabuyan sa di kundi bugana tiya bongga nagkalawas agyang kay hindi mo siya pagpamiso kay kung masulo mo nga kita mo nagkaraawas tong aton niya aras so hindi malason kita ni ko man paminsaron mo ti malason kay kita so paminsaron mo nga ang pagwasag sito bugana dahil bugana ka ilog bukana kalain. Daw pa Action Boy. Boss naman eh. Kasi boss naman ang iba. Siling ni Maui kanyada kuno Hatsuyumi. Pamahiin. Hatsuyumi. Superstitious belief. Do pangatsi man yung Hatsuyumi. Hindi pangatsi, Hatsu. Ay, Ambal ni Ma'am Fukuda, Ma'am Eleanor Fukuda, mission, pero ga question mark na sa daw, hindi man sa sure. Hindi man siya sure. Hatsuyumi.
January drum will come, January 1 dream will come true. Hatsuyumi. Sige. ganun. Damo na balaan si Maui kanya, ang mga Japanese. Si Ma'am Van ko no ano niyo, share ko lang ni isang wedding namo ni Doc na lipatan namin ang bouquet sa flower store gawok na ko gani. Wala siya dalasang bouquet. Tari nang namupo ka lang sa simbahan, Ma'am Van. Sa mga puno. Bisa ano pa ko ng mga lilihida sa kasal bulaga yung nagyapon kung wala nagintsindihan na. Correct. Correct. Si Ma'am Jocelyn. Jocelyn pa, taga Mambulok pa. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!